Mga maanyaga kandidata sang Miss Iloilo 2023 nagbisita sa Iloilo City Hall. Samtang paghiwat sang Dinagyang Festival 2023, tion para ipakita nga nakatibawas kita sa pandemya, suno kay Mayor Jerry Treñas. Nagbisita sa Iloilo City Hall ang mga maanyaga kandidata sang Miss Iloilo 2023. Suksok ang mga puti nga bestida, sila ang personal nga ginaabi-abi na Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag mga department heads. 18 ang mga kandidata gikan sa syudad kag mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Pila sa mga dalaga ang modelo, mayara sang maestra kag mayara man sang estudyante. Magluwas ng mataas ang mga height, dalaman sa mga ini nga nagkalain-lain nga mga advokasya, kaangay sa pagpaayos sa edukasyon, palangabuhian para sa mga mangingisda, mental health awareness kag protection of animals. Sang Sabado, isa ka fashion show bida ang mga obra sa mga Ilonggo designers ang ginpasakupan sa mga kandidata. Nagsuksok ang mga ini sang Hablon Creations kag matahom nga gowns. Kahapon naman, Domingo, ginpatigayon ang talent competition sa diyan napakitang gilas ang mga Ilongga beauties. Magluwas sa mga pre-events, pila man ka charity events ang ilaging tambungan, kaangay na sang storytelling, kaupo ng mga daycare students sa Graciano Lopez Island Learning Resource Center, kag madamo pa. Hiwato naman ang Coronation Night sa Enero 18 sa Iloilo Convention Center. Libre ang tickets kag mahimo nga makuha sa mga partner media stations sang Miss Iloilo 2023. Ang mga tagdaog amo ang ipadala sang Miss Iloilo organization sa national pageants kaangay sang Miss Universe Philippines, Bilibining Pilipinas kag Miss World. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Pinasaya ang Dinagyang Festival 2023. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ini ang tion para ipakita sa mga Ilonggo nga nakatibawas na kita sa COVID-19. Ang selebrasyon sang debosyon para kay Senior Santo Niño ang mangin pamaagi sa mga Ilonggo para magpasalamat matapos ang 2 ka tuig nga sakripisyo sa pandemya. Ang Dinagyang 2023 siguro, amo ni siguro ang Dinagyang nga gusto ta mapakita nga nakatibawas kita sa COVID, no? Ang pamangkot ko nga ka-intense ang interes ang tao nga makadto. Nga kadamo sang gusto makadto. Nga bisan sa lain-lain nga embassies kadamo gusto makadto because after 2 years ang COVID dati daw nakatibawas na kita, no? Madapos ang bag-o para sa Dinagyang 2023, balik pasundayag ang mga tribo gikan sa mga banwahag probinsya, pinaagi sa kasadyahan. Balantayan naman ang illumination sa mga tribo nga hiwaton sa kagabiyon sang Sabado sa Atria, SM City kag festive. Mangin highlight naman ang Barangay Tribes presentation sa Domingo, Enero 22. Subong pa lang, ginahitso na ang preparasyon para sa seguridad. 14 na kaimbahada ang nakumpirma nga maabot sa selebrasyon. Magluwas pa sa First Lady sang pungsod, kaupo na iya mga kabataan. May mga celebrity kag influencers man nga mga bisita, kaangay na lang sang socialite nga si Small Laude. Well, kadamo sang innovation sang Dinagyang, no? Mayroon sila sa gabi illumination. Mayara mga munisipyo nga ma-present. Dasunte ang highlight which will be on Sunday. Ang sa security, we have coordinated with the PNP and the Army, and ang sa medical team, ready naman sila, no? Madamo naman sang side events nga mahimo ma-enjoy ang mga tumalanaw kaangay sang concerts kag food festival. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.